Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May isa ka grupo nga nagupod sa transport strike sa State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pero sunod sa opisyal sang Bacolod, minimal ang inepekto sini sa Bacolod bangod mayorya sa mga katapo sa transport organization ang wala nagupod sa untak biyahe. Yari ang report. Wala anay nagbiyahe ang malapit isa kagatos ka mga katapo sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon BACOD nga nagtipon sa daan nga airport sa Araneta Street kag sa unhan sa North Terminal sa Barangay Bata dungan sa adlaw sang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Rudy Catedral, presidente sang BACOD, panawagan nila ang pagligwat sang pagsulundan sa ginapatuman nga Jeepney Modernization Program. Kadamo sang ilang technicality nga ginpangubra no. Like sang aton nga Memorandum Circular 2023-017 nga may ara na kita memorandum, hindi pa iya pag-implementar sang aton nga LTFRB. That's why nadugayan niya ang aton nga pag-renew sang aton mga provisional authority. It's because sang ina nga sistema. Suno kay City Administrator Pacifico Magarit III, minimal ang naging epekto sang transport strike bangod magluwas nga wala nagupod ang mayorya sa katapo sang transport organization. May gintalana man nga mga patrol cars sa Bacolod City Police Office para sa libre sakay sa mga pasahero. But very minimal ang aton nga strike nga incidents dire. I think we're talking about 20 or less than 20 nga mga unit so far pa lang ang nakitaan on strike. So, ng business as usual for our transport naton system diri sa Bacolod. So it means wala naka-affect sa operations diri sa Bacolod, attorney? Nga kaluyan nga all is normal man, wala man ta maapektaran. Ang kapulisan ang nagapabilin man sa full alert sa zona sang presidente. Maximum tolerance para wala sang malain nga matabo sa aton nga mga relista, subong man sa aton nga mga kapulisan. Ang katapos ang sentrong samahan ng mga Chopper at Operators Negros o kon Estone upod sa Federation of Bacolod Drivers Association o kon FIBACDA ang wala nagupod sa untat biyahe. Initungod pa dayon nga nagabulig ang local government unit sa ila sa pagpasiguro nga ma-renew nila ang ilang mga provisional authority agod makasige sila biyahe sa piyakman sang Jeepney Modernization Program.